nga balorsang droga nakuha sa 18 anyos nga babayi sa syudad sa Bacolod. Sa balita national, Liachon, ginatudo si Ruque Cagduque sa pagkakasiya bilang advisor sa National Task Force against COVID-19. Sa beneficiary sa Benguet kag Baguio, nakabato na sang second tranche sang ayuda. Sa balita international, Presidente sang Honduras nag-positibo sa COVID-19. Sa sports balita, Ubre sang Phoenix Suns hindi na makabalik sa hampang karon nga season. Kag sa showbiz balita, Jody Santa Maria ginanunsyo ang pagpahuway sini sa social media. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Batayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga Una sa aksyon.
Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time kakaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Na-record ang bagong 5 ka COVID-19 cases sa may syudad sa Bacolod samtang isa naman sa Banwasang Hinigaran. Ginpahagi ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Sa bagong kaso, 4 ang mga Bacolod non-OFWs kag isa naman ka locally stranded individual kon LSI. Base sa DOH Case Bulletin number 84 ang ginpagawa subong hapon. Sa Bacolod City, nagpositibo sa virus ang 37 anyos nga lalaking OFW, 40 anyos nga lalaking OFW, 35 anyos nga lalaking OFW, ag 38 anyos nga babae nga OFW kag tanan ang naka-facility quarantined. Nagpositibo man sa virus ang 38 anyos nga LSI nga residente sa Pulok Pag-asa, Barangay Stefania nga gikan sa Metro Manila. Ginanunsyo man sang DOH 6 nga positibo sa virus ang 30 anyos nga lalaki nga LSI nga residente sang Banwasang Hinigaran. Sunod sa DOH 6, naka-recover naman sa masakit ang 2 ka Bacolod non OFWs kag isa ka Bacolod non nga LSI. Sa kabugusan ng Region 6 ang may 164 ka COVID-19 cases, 47 ang aktibo nga kaso, 106 ay naka-recover kag 11 naman ang napatay. Isa ka LSI, 4 ka OFW. 2 ka babae, may tanan sa 5, 2 ka babae, 3 ka lahat. Ang LSI, tikin na tapos yan na ng 14 days niya, nakagwa na siya. Pero, ang quarantine naman sa Subongay, transfer na lang niya siya sa facility. Nabatean si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Samtang nakompiskarang mas sobra 11 milyon pesos nga balor sang suspected shabu sa drug bypass operation sa isa ka apartment sa isa ka subdivision sa may barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod kay nasang hapon. Ang operasyon ang ginpatigayon sang Regional Drug Enforcement Unit kag City Drug Enforcement Unit sang BCPO. Ginkilalang subject sang operasyon nga si Joy Diamante, 18 anyos, kag nadakpan man ang iya karelasyon nga si Rafael Cantuar, 23 anyos, parehas nga residente sang Puroca Langis sa Barangay Banago diri sa may Bacolod City. Sunod kay Lieutenant Thursday Castillo, team leader sang RDEU, naglawig sang 2 ka bulan ang monitoring sang otoridad sa subject kasunod nga nagasaylo-saylo ang mga ini sang apartmenta. Sunod kay Castillo, isa tub-tub 2 ka semana nga nagatinel sa apartment ang subject sang operasyon kag nagausas sang rent a car sa transaksyon. Na-recover sa operasyon ang 1 kilo kag 10 ka gramo sang suspected shabu nga may market value nga 11,605,000 pesos. Ginpahayag naman sang suspect nga si Diamante nga nagabantay lamang sila sang droga kag siya ang nagatransaksyon kag ginatagan sila sang 2,000 tubtob 3,000 pesos sa kada semana. The counting, sir, na-recover natin is 1 kilo and 10 grams. Sir. Bali, sir, 2 months ng monitoring natin sa mga subject persons natin kasi ang ginagawa nila, sir, palipat-lipat sila ng mga apartment. Kumbaga yung apartment na to, sir, makonsider natin na storage na nila ito, sir. Okay. Oo, sir. Nabatian ang team leader sang RDEU si Lieutenant Thursday Castillo. Samtang sa iban nga balita lokal, a Pogon Robbery Hold-up Group ang kinatubod nga persons of interest sa likod nga pagpangawat kag pagpatay sa Belgian national nga si Carlo Nolan, 76 anyos, nga residente sang Villa Angela Subdivision sa may Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod, kahapon sang kagahon. Ini ang resulta sa investigasyon nga ginapatigayon sang Police Station number 4. Ginpahayag ni BCPO Director Colonel Henry Binyasa, armado sang matagas nga kalibre sang armas luthang ang grupo kag handa mamatay kag manginmatay. Sunod kay Binyas, apisar nga nadadakpan ng leader apang nagapadayon sa gihapon ang ilang recruitment sa Negros Occidental kag malapit nga isla kag rehiyon sa mga nabilin nga grupo. Ginpahayag man ni Binyas nga ulihin nilang biktima ang manugbugas sa may Barangay Banago, Bacolod City kag ang talatapan sang Nuneco. Miyembro man sang Ipogon ang nadakpan sa Barangay Sumag may dala nga M16 Armalite rifle kag grenada. Sa karon binuligay ang CIDG Regional Intelligence Division kag Operation Unit sa Bacolod City kag Negros Occidental sa pagsolbar sang kaso. Na-identify natin nga grupo tungkol sa family name nila. Kasi mostly sa mga members ini belong sa family name nga Ipogon. Muna siya ang nagagawa sa atong investigasyon. So, halos ang mga miyembro, kung hindi ang last name is Ipogon, ang middle name Ipogon, mag-pariente. Nabatian si BCPO Director Colonel Henry Binyas
Samtang ginumpisa na sa Negros Occidental District Jail ang telehearing para sa mga person deprived of liberty kon PDL o kon mga preso. Sa piyak nga ginpaidalam sa modified GCQ ang probinsya sa Negros Occidental, ginpahag ni NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Mesiano nga nagapabilin sa gihapon ng lockdown sang ila pasilidad sa sulod sang 90 na kadlaw hag wala ginapahanugutan nga makagwa sa jail facility ang ilang mga jail personnel. Ilabi ng mga preso agod malikawan ang pagsulod sang COVID-19. Suno kay Mesiano, pagi sa pagbago sang teknolohiya, ang mga bilanggong mahimo nga makatambong pagi sa telehearing sa diin ng isa ka PDL. Ang sarang magpakig-angot sa abogado, piskalya kag huwes gamit ang internet software communication. Meron tayong telehearing na nakandak and Bacolod sila so far as far as NODJ is concerned is nakakandak na kami ng telehearing. May mga schedule na rin tayo na telehearing sa ibang branches of courts natin. And amo na siya, ang mode of hearing natin is telehearing. Nabatian si NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Mesiano. Sa katapusan nga balita, lokal 3,535 na ka mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program sa Western Visayas ang nagbalik sang 6,000 pesos nga ayuda nga ilan nabaton matapos nahibaluan nga nagbaton man ang mga ini sang bulig pinansyal halin sa iban nga ahensya sang gobyerno. Iningin pahayag ni DSWD Region 6 sa virtual presser sang ahensya subong adlaw. Una ginpanawagan sang DSWD sa mga nagbaton sang multiple SAP grants nga kinahanglan ibalik ang iban nga ayuda bangod makabig ini nga illegal. Magluwas ini mabalaan man kung sino mga nagbaton sang madambong nga ayuda halin sa nagkanlain nga ahensya sang gobyerno. Bangod sa patigayon nga locally developed application nga mo ang nagausisa kag nagaberipika sa mga SAP beneficiaries paagi sa vital information. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:17. Ang detalye sang mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500. Sa mga aksyon naton, hindi magkalipat nga maginom sang DTX 500. Ugali ang pag-take sang DTX 500 nga nagatino sa imong dugo nagasilhig sang mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig palubos sa imong blood sugar bangon sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga aksyon naton nga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Manami ang agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
wala sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Una sa aksyon! Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa litali na sang balita nasyonal. Ginalantaw ni Dr. Tony Lachon nga Sunday Presidential Spokesman Harry Roque kag Health Secretary Francisco Duque III ang sa likod sa pagkakasiya sa pwesto bilang advisor sang National Task Force Against COVID-19. Ginpahayag ni Lachon sa buong adlaw na gabay si Roque kag si Duque nga siyang kakason sa pwesto kag iya ginakwestiyon kung anong iyang sala sa paghambal sang matuod. Suno kan Lachon, importante nga accurate ang real-time kag granular data sa pag-address ng COVID-19 pandemic. Ginalantaw man ni Lachon nga rason sa pagpahalin sa iya sa pwesto among tinalikdan nga issue ang sandeng vaccine nga kontrobersiya. Sa televised briefing subong adlaw nanginwala naman si Roque nga hindi siya kag si Duque ang sa likod sa pagpahalin kay Lachon sa pwesto matapos ang iya mga palayag sa tikang sang gobyerno sa COVID-19. Sunod sa presidential spokesman nga nakitaan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpakamalaot ni Lachon batok sa gobyerno angot sa problema sa COVID-19 pandemic. Samtang kapin 1.3 million ka mga low-income families ang nakabato na sang second tranche sa ayuda sa Social Amelioration Program. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakabato na sang second tranche ang mga sub-beneficiaries sa may Benguet, Lakipman ang sa may syudad sang Baguio. Ang mga lugar nga makabaton sang second tranche mo ang National Capital Region, Region 3, Magluwas sa Aurora, Region 4A, Benguet, Pangasinan, Iloilo, Albay, Cebu, Bacolod, Zamboanga kag syudad sang Davao. Sa atong Lunes, ginhambalan ni Duterte ang Kongreso nga 17.65 million ako 98% ang nakabato na sa ayuda sa first tranche. Sunod sa Presidente, 1,146 ako 70% sa mga LGUs ang nakasumeter na sang partial o kompleto nga liquidation reports.
Sa katapusan nga balita national, kapin isa kagatos ka mga pulis ang igapadala sa may syudad sang Cebu para magbulig sa pagpatuman sang enhanced community quarantine o ECQ kasunod sang pagtaas sang COVID-19 cases sa lugar. Ginto ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa ang Police Regional Officer sa Western Visayas kag Eastern Visayas para magpadala sang tag 50 nila ka mga personnel sa may syudad sang Cebu. Sunod sa PNP, iningatikang ang basiman sa rekomendasyon ni PNP Deputy Chief for Operations and Joint Task Force COVID-19, Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazara. Nagmando man si Gamboa kay Director for Integrated Police Operations in Visayas Chief Police Major General Israel Dixon nga magpakig-angot kag i-monitor ang tropa sa Cebu City. Ang pulis nga ipadala sa Cebu ang ipaydaloman sa mandatory health checks. Ang Cebu City ang liwat kag ipaydalom sa ECQ kasunod sang pagsaka sa COVID-19. Hagda record man ang community transmission nga mayoriya ang gikan sa mga barangay. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Good morning. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing,
ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa aksyon! Kagkaroon sa Italianas ang balita international, gindala sa hospital ang presidente sa Honduras nga si Juan Orlando Hernandez matapos positibo sa COVID-19. Sunod kay Francis Contreras, ang spokesperson sa Honduras Health Agency, gindala si Saka Specialized Medical Care si Saka Military Hospital ang presidente matapos nakaangkot sa pneumonia. Sunod kay Contreras sa karon nagmaayo ng kondisyon sang 51 anyos nga presidente. Ang iasawa nga si Ana Garcia ang nagpositibo man sa COVID-19 kag nagpositibo man ang duwa nila ka mga aid. Nasa balita, nasa aksyon! Sa sports balita, hindi na makabalik karon nga NBA season si Phoenix Sun small forward Kelly Oubre Jr. Si Oubre ang nagpaidalam sa arthroscopic surgery para makayo ang meniscus damage sa iya nga tuhod sa itong Maso 3. Katapusan ini nga naghampang sa itong Pebrero 24 batok sa Utah Jazz. Sunod sa Suns, ang basketballista ang i-re-evaluate sa 4 ka semana. Si Oubre ang nag-average sa career best nga 18.7 points, 6.4 rebounds sa 56 ka mahampang. Ang training camp ang patigayunan sa Walt Disney World Resort humalin Hulyo 9 tubto 29 antes ang pag-restart sang NBA season sa Hulyo 30. Nasa balita, nasa aksyon! Kag sa mga showbiz balita, ginanunsyo sa aktres nga si Jody Santa Maria nga magapahuway ini sa social media. Sa Instagram post ang aktres, iya gin-share ang litrato sang tinaga nga offline. Kasunod sa niya desisyon nga mag-social media detox. Sa caption, ginpahayag man sa aktres nga detoxing digitally, less scrolling kag more living. Sa idalam naman sang Instagram name ni Jody, iya ginbutanga ang tinaga nga I'll be back soon. Nasa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw, Webes, Hunyo 18, tuig 2020. Siliwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action!
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!